Ginaduso ang isa ka ordinansa nga nagatuyo butangan sang renewable energy ang mga eskwelahan sa probinsya sa Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay 4th District Board Member Rolando Rolly Distura, ang chair sang Committee on Infrastructure sa Sangguniang Palalawigan, iagin pahayag nga ini nga ordinansa may tinutuyo nga makabulig sa sektor sang edukasyon sa probinsya. Inibagod mayara pa sa mga eskwelahan sa Rosaiya nga wala sang supply sang kuryente, kaga deprive sa kagahinaan para sa maayong edukasyon. Pahayag ni Distura mabudlay sa bahin sang electric provider nga mag-install sang kuryente sa mga remote areas. Ginklaro man sining ang renewable energy makabulig sa paghatag sang suga, ventilation kag internet connectivity nga mangin na rason nga mas mangin updated ang mga estudyante sa ilap pagtuon. Sunod kay Distura, ang technical working group magadeterminar kung ano nga mga eskwelahan ang unahon sa implementasyon antes sining ihatag sa executive department ang pondo para sa ordinansa magahalin sa 2% sang budget sang provincial school board kag kuwaon man ang dugang nga pondo sa general fund. Ginimo ini nga porsyento ugod nga kung magtaas ang tax allocation magatupong man ang pondo para sa proyekto. Sa sabong ginbanta nga 3.5 million pesos ang kinahanglanon para sa isa ka 10 kilowatt solar power system nga mahimo makabenepisyo sa 7 ka eskwelahan. May mga barangay gidiya nga mga wala sing kuryente, wala sing power. So deprived ini sila. Those are geographically isolated ang mga area nila. So mabudlay, no? Hindi man makaya sang electric cooperatives naton ang pila ka kilometro nga butangan mo to sang kuryente. Nga pila lang ka panimalay ang tap, no? So that's a huge amount of capital expenditure. Harness ang renewable energy. Sunlight, pwede gani tubig, pwede biomass. So again, ang akong contention is why not we enhance the power of the sun. Libre ini, regalo sa mahal nga Diyos, infinite, endless, na gamito naton using technology and common sense.